Ika-9 nga molecular laboratory sa rehiyon ginbuksan subong nga adlaw. DOH-6 ginakabig ini nga dako nga bulig para sa mas madasig nga pagpaguwa sa mga COVID-19 test. Si John Sala nakatutok live. John? Kate, ang isa ka machine subong sa COVID-19 testing laboratory sa ospital ang sarang makatest sang 93 specimen kada test. Sa sulod naman sa isa ka adlaw, 3 ka beses sila makatest butang nga suno sa DOH-6 dako ini nga bulig sa rehiyon. Positibo ang Department of Health 6 nga pinaagi sa pagbukas ang Metro Iloilo Hospital and Medical Center COVID-19 Testing Laboratory. Mas mapadasig sining pagpagwa sa mga resulta sa mga swab sample nga gintest sa rehiyon. Ininang ika-9 nga laboratorio sa rehiyon kag ikatlo sa Iloilo nga ginaprubahan sang Research Institute for Tropical Medicine nga magproseso sang swab samples. Para makabulig ini nga kung magdayon ang resulta, makasugod dayon kita contact tracing. Alas 2 kainas ang hapon sa nagsugod ng testing sang laboratory. 27 ka mga online appointment ng unang nabaton sang laboratorio. Temporaryo nga magalimit anay sa 100 specimen ang itest sang laboratorio antes maglabot sa target nga 500 tests per day. So far sa proficiency test nga ginobra sang RITM sa amon, we passed with flying colors 100%. So I hope that is an indication that we will be able to deliver a very good result. Dugang pa ni Dr. Encarnacion nga obserbaran anay ang operasyon sa laboratorio sa sulod sa isa ka semana antes magdugang sa isa pagid ka testing machine. Sa karon dako sa gyapon nga pagpanghangkat ang delay sa pagpagwa sang resulta sa COVID-19 test sa rehiyon bangod sang backlog sa mga laboratorio. May mga agreement kita sina nga kung masubrahan sang 25% ang kapasidad, for example, sang Western Visayas Medical Center, i-reroute naton ina sa private. So may mga agreement ina ang gobyerno kag ang private hospital para ma-address man ang mga kaso sa medical center. Kate, ginapahandaan man subong sa Metro Iloilo Hospital and Medical Center ang mga walk-in referrals nga mapatest sa COVID-19. Kate? John, masami nga ginaproblema ang delay nga pagpagwa sa nga COVID-19 test results. Nakapasalig ba lang ini nga ika-9 nga molecular laboratory kung saan o bala sila makahatag sang COVID-19 test results kag ano bala kadugay specifically nga mahibaluan ang resulta? Kate, no, sa Metro Iloilo Hospital and Medical Center, no, sa sulod sang 16 hours ang minimum, tub-tub 48 hours maximum, makapagwa na sila sa resulta sang RT-PCR test. Kate? John, para mahibaluan sang tanan, nagabaton bala sini sila sa mga gusto nga magpa-test para sa COVID-19 kag ano bala kadugay o kun pila balang presyohanay sini ano kadakong diferensya sa presyohanay sang iban nga mga laboratories. Kate, kung ikumpara naton sa mga pampubliko nga laboratorio, kaangay na gani sa Western Visayas Medical Center nga libre ang testing, medyo mahal ang testing diri sa ospital na ara sila sa rapid test, may ara sila sang 1,600 pesos, kag sa RT-PCR test naman 4,500 pesos. Apang pasalig nila gani nga madasig man ang ilang pag-release sa ilang mga resulta sa 16 hours to 48 hours. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.